Mga nagpululi nga returning residents ang ginhalinan sang pag-spike sang cases sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Dr. Roland Fortuna, ang COVID-19 focal person sang syudad, ginpahayag sini nga tuman kadamo sang nagdugang nga mga kaso sang COVID-19 kag ang ginhalinan gid sini amo ang pag-inabutan sa mga returning residents. Suno kay Fortuna, base sa contact tracing efforts sang City Epidemiology and Surveillance Unit o KONSESU, kalabanan sang una nga mga nagpositibo amo ang nasambit nga mga individual. Dugang pasinipad dayon nga nagahimo sang tikang ang syudad agod nga matap na ang paglapta sang virus. Ang aton nga pag-spike kung kita naton damo kita kapin pa mga returning residents naton. Dirigid nagadamo ang mga cases plus the local transmission nga within the city. So amo ni siya nga nagdamo ang cases. I think kung ara si Doc Gold makahambal pagid ni siya kay siya ang in charge for the contact tracing. So far amo ni siya ang nakita naton ginhalinan sa pag-spike sa cases. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera